Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:03 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga makuturan nga matag Palimati. Sa 16 ka kabanwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka kabaranggayan sa syudad sang Rojas. Nagapadabot mo gid sa pagpanamiaw sa aton nga makuturan nga matag Palimati. Sa mga kaping naton nga kaprobinsyahanan ng probinsya kang Antique, probinsya It-Aklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, and as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot mo kita sa pagpanamyo sa aton nga makuturan nga overseas Filipinos nga padayon nga nagatutok og suporta diri sa aton nga pagpangalagad sa aton nga mga tagpalamati dira sa Marchadora sa Trade Center sa may Burgos sa Lipapa kag sa tanan-tanan nga yara sa ilatag sa ka mga panimalay. Maayong hapon kag welcome diri sa Lunes nga edisyon sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage sa 23 na kita sa bulan sa Nobyembre tuig 2020. Sige lang sang panahon. Halos isa na lang kasimana, no? Pag magasugod naman ang bulan sang Disyembre, Pasko na, sinta ko. Anyway, bago pa man ang bulan sang Disyembre, sa gihapon pa dahil kami nga magabulig sa paghatag sa mga balita kag impormasyon nga toy sa aton nga pagbantay, pagmonitor sa coronavirus disease 2019 mga kaalagad. Nagapamati ka mo sa gihapon sa emergency broadcast ng 88.1 Kader FM. Pinagi sa pagdumala sa Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Joseph Advincula Jr., TD, Cardinal-elect kag aton nga Arcebispo diri sa Diocese of Capiz, aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, aton Program Manager Father Francisco Pasalda Jr., sa pangalan man sa aton Station Manager Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., aton nga Assistant Station Manager Reverend Father Brian Quinton Jocampo, Research and Program Head Alagad May Durias, Chief of Reporters sa Alagad Apple Queen Labrador. Sa atong partner technical, ako na Technical Director, Alagad Miming Wego kag Engineer RJ Borja, atong partner technical subungapon Alagad Maria Jean Lorene Palco. Manging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao, hindi man sa Alagad Real de la Rosa. Opti nyo kita banwa sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon at tuhoy karon sa nahambaltan ang monitoring and response naton sa COVID-19. At the same time, pinapagid ka mga balita kag impormasyon na tuhoy sa programa, inisyatibo kag proyekto sang simbahan. Sa mga nagasaulog sa ilang kadlawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog din silang anniversary, happy anniversary man. Ora naman nga sa hisang sari-sari, no? Kinapanabat kinamo ng mga pagpangamuyo kag pagpalangka sa iyo tanan-tanan. Oras natin sa Kader FM Philippine Standard Time, alas 4:07 diri sa aton nga palatuntunan. Ano ba lang mga balita ang aton pagatagaan sa nagakayo pagtamo diri sa aton nga pagpangalagad para sa Lunes nga edisyon sang Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak
special coverage. Aton nga Pangulong dinalaan balita lokal. Evacuation center nga gitukod sang simbahan magaserbing nga quarantine facility sa Banwasang Panay. 13 ka barangay sa syudad sang Rojas nagapabilin nga may mga aktibo nga kaso sang COVID-19. Mga nagatrabaho sa pribadong sektor nagbaton budi gikan sa gobyerno kag kabalakas ang kapi sa Luzon gilunsar sang gobyerno lokal. Kasang special coverage. Kasang special. Tantang balita regional, COVID-19 response ng gobyerno nakabulig sa sektor sang negosyo. Balita national, nurses sa Pilipinas panawagan nga kakason ang deployment ban sa lawasang pungsod kag pagbulig sa sigkatawo isa ka pagpakita sang pagkahari ni Kristo. Kasang special coverage. Kasang special coverage. Alright, naman ito banwa mga balita nga itong pagatagaan sang nagakayo nga pagtamo diri sa itong palatuntunan sa Kasak Special Coverage para sa Lunes nga edisyon. Samtang diri kita anay no, sa mga akon sa balita sa panahon subong nga adlaw. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Santo sa report sang DOST Pag-asa, ang northeast monsoon ang nagapekto sa northern kag central Luzon. Samtang easterlies nagapekto naman sa eastern section sang southern Luzon kag Visayas. Santo sa forecast weather condition nga ginapagwa sa buong adlaw, ang Visayas, Bicol region kag Caraga region. Maka-experience sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan pagpanagob kag pagpangilata tugas ang easterlies. Ang possible impacts sa flash floods o kon landslides labi na sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Samtang sa Ilocos region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley kag Central Luzon, maka-experience sang malaka nga pagulan-ulan tubtub sa may pagpaskog tugas ang northeast monsoon, wala naman sang significant impact. Samtang sa Metro Manila, kag iba't paging porsyon sang pungsod, mag-experience naman sang malaka nga pag-ulan-ulan, tugas ng localized thunderstorms, possible impacts, flash floods, kag landslides. Labi na sa tiyon sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Samtang ang forecast wind kag coastal water condition naman sunod sa Pag-asa, kabayin sang Luzon, maka-experience sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga uyop sang hangin from northeast. Samtang coastal water yara sa kasarangan tubtub sa mabaskog nga balod 1.2 to 4 meters. Samtang sa Visayas, kasarangan tubtub sa mabaskog nga hangin ang ma-experiencehan gikan sa east at sa northeast. Samtang coastal water yara sa kasarangan tubtub sa mabaskog 1.2 to 2.8 meters. Kabahin sang Mindanao, maka-experience sang makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin from east to northeast. Samtang makanay tubtub kasarangan naman ang balod 0.6 to 2.1 meters. Maximum temperature naton sa buong adlaw 31.2 degrees Celsius ala 1:50 kaina sang hapon. Samtang ang minimum temperature naton 23.5 degrees Celsius alas 5 kaina sang aga. Sunrise buwas gadlaw alas 6:01, sunset alas 5:24 sa hapon. Laman sang bagyo, wala sang low pressure area nga nakita ng Pag-asa. Pero sa gihapon padayon ang pagpanumdum naton sa aton nga mga kuturan. Nagapuyo malapit sa kadagatan, kasubaan, kasapaan, kag subuman sa kabukiran nga maghimugid sa mga tikang. Agod nga maluwas kita sa anuman nga sa isang katalagman. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Right, kita mga kaalagad sa padayon naton nga pag-monitor angot sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Mayara na sang 59 milyones sa 2,000 kag 157 ka mga kaso o kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalag sa nagkalain-lain nga pungsod sa kalibutan. Sa mga sabitan nga numero 1,393,879 ang mga kumpirmado nga nagtaliwan. Samtang 40,000,992,988
776,358 ang mga nag-ayo. Ang numero sa maktibong nga kaso sa bilog nga kalibutan yara sa 16,831,920. Samtang sa mga nasabitan nga numero, ang naka-experience sang mild condition yara sa 16,728,923 o 99.4%. Ang naka-experience sang serious o critical yung kondisyon yara sa 102,997 o 0.6%. Sa mga close contacts nga ginabuksan tanan no, sang 42,170,237. 97% diri ang excuse me. Nagkato lang ako niya. Hindi ni COVID guys. Ano ko lang na natulon. Hindi man. Sa 97% akong 40,776,358 nag-ayo kang naka-recover o kung na-discharge mga kaalagad. Samtang total number of deaths na-mention na 3%, 1,393,879. Samtang diri naman sa pungsod Pilipinas, santo sa datos mga kalagad nga ginpagwa sang Department of Health Philippines. Ang mga numero sang manawagan. Ang mga numero sang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nagdagat na mga kalagad sa 420,614 o 420,614. Matapos nga nakabalhag sang dugang nga 1,799 ang mga dugang nga kaso sang COVID-19 subong nga adlaw, samtang 135 diri mga nag-ayo kung 50 ang dugang nga nagtaliwan. Sa mansambitan nga numero, 6.1% ang nagapabiling aktibo kung 25,837. Ang mga nag-ayo yara sa 91.9% o kung 386,604. Samtang porsyento sa mga nagtaliwan yara sa 1.94% o kung 8,173. Sa mga numero sang napagkit nga kaso subong nga adlaw, may pinakamadamong nga napalag ang Cavite 154, Rizal 114, Quezon City 99, Bulacan 76, kag Laguna 77 mga kaalagan. Samtang sa Western Visayas, santo naman sa datos nga ginpagwa sang Department of Health on Center for Health Development Western Visayas, ang mga kumpirmado nga kaso nga nabalag sa Region 6 yara sa 19,029. Santo sa November 22 nga status update. Matapos nga nakabalag kagahapon sang 106 ka mga kumpirmado nga kaso, ang nagapabiling nga aktibo yara sa 1,777. Sa mga nabalhag kahapon nga adlaw, ang may pinakamadamo nga na record ang Negros Occidental 47, Bacolod City 17, Capiz 16, Iloilo 15, kag Iloilo City nga may 6. Samtang sa mga aktibo nga kaso, ang symptomatic yara sa 79.91%, nag-experience sang mild 14.74%, severe 4.84%, kag for verification point 39% mga kalagan. Kaliwat diri sa Western Visayas, ang numero sa mga kumpirmado nga kaso nga nabalag yara na sa 19,029. Sa probinsya sang Capiz, Santuman sa status update kaging pagwa kahapon nga adlaw sang Provincial Health Office, ang kumpirmado nga kaso yara sa 1,032. Matapos nga nakabalag sang dugang nga napulo kahapon, kagang mga aktibo nga kaso karon no yara sa 69 o 6.69%, ang mga nag-ayo yara sa 913 o 88.47%. Mga numero sa nagtaliwan na dugangan no isa kag yara na sa karon sa 50 o 4.84%. Sa 1,032 ka mga kumpirmado nga kaso, ginagitipan sang mga suspected cases nga 253, locally stranded individuals sa LSI 152,
Returning overseas Filipinos o kon ROF 46, high risk contacts 476. Iban pa no ginakipan sang authorized persons outside residence sa kagiban pang lokal nga kaso 105 mga kalagan. Sa syudad sang Rojas, hapon may dugang nga duwa ka mga kumpirmado nga kaso ginalikipan sa case number 553, 42 anyos nga lalaki, isa ka government health worker, pumuloy sang sitio Kadulan, Barangay Panika. Case number 554, 25 anyos nga babae, pumuloy sang sitio Ilawod, Barangay Dinginan. Sa karon mayara sang 30 kaktibo nga kaso ang syudad sang Rojas. 491 ka mga recovered cases, 33 ka mga tiliwan, kung kabubusan nga 554 ka mga kumpirmado nga kaso. Oras natin sa Kalira FM Philippine Standard Time, alas 4:18 sa aton nga pagpangalaga. Sa aton nga pagpanumbalik kaundan sa mga ginpanglinyada nga mga balita, matapos ini mga importante nga pahibalo. Standby! Sa November 2013, kag sang nagligad nga December 2019, sang dalasaon kita sang Super Typhoon Yolanda, kag sang Typhoon Ursula, nga nagtuga sang malaparon nga kahalitan diri sa aton probinsya sang Capiz. Amat-amat kita nga nakabangon, bangod sang bulig halin sa iban nga rehiyon diri sa aton pungsod, kag bisan man sa luwas. Sining nagliligad nga mga sinimana, 3 kasunod-sunod nga bagyo, ang Quinta, ang Rolly kag ang Ulysses, ang nagdala sa mabaskog nga hangin, mabunok nga pag-ulan, kag madalom nga pagbaha sa mga kaprobinsyahanan sang Luzon. Ini nga mga kalalatan, nagtuga sang gutom, naguba sa mga balay kag kagamitan, kag nagdala sang iban pagid nga mga halit sa kabuhi sa madamo naton nga mga kauturan. Bangod sini, nagapanawagan ako sa aton mga tumulo sa pagsangbulig para sa mga kailo naton nga mga isig ka Pilipino nga nagaagi sang tuman nga mga pag-antos bangod sa mga nahinambitan nga bagyo. Aton na ini kahigayunan sa pagbalo sa ila kaaluan sa ngaraman kita sadto sa ital-ital nga kahimtangan. Ipabadyag naton sa ila ang padayon nga gugma kag pagupod sa ila sang Dios paagi sa aton hamili nga pagtabang nga sarang naton mapaagi sa aton parokya o mission station kag opisina sang social action o kon kasak. Salamat gid nga madamo kabay nga padayon kita nga bendisyonan sang Dios bangod sang aton kaaluan sa mga nagakinahanglan. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman na wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga naong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage.
Kasag Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Oras naton sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 4:23 diri sa aton nga pangalagad. Balik diri sa atong palatuntunan Kasag Special Coverage sa pagatag ligwanan sa mga balita nga natipon sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa labing unang balita lokal, evacuation center nga gintukod sang simbahan di magaserbing nga quarantine facility sa Banwasang Panay. Sa pagatagliwas sila nga balita yara sa line number 1 si Alagad May Doria, standby sa imong report. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Alagad May sa report list kami. Ginpatigayoy ng blessing ceremony sa Santa Monica Evacuation Center bilang dugang at temporary treatment and monitoring facility para sa mga returning overseas Filipinos sa ROF sa munisipyo sang Panay, kagaina sang aga. Kaupod sa mga nagtambong sa nasambit nga aktibidad si Jessie Baez, ang MDRRMO sang Banwa, Cybel Belianes, ang Municipal Social Welfare Development Officer, kag ex-officio SB member Rogelio Bisorio. Ang nasambit nga pasilidad ng mayara sang 32 ka units kung sa diin kompleto sa gamit, kaparehas sang folding bed, electric fan, lamesa, balde kag basurahan. Mayara man sa iga-assign nga personnel sa pagmonitor sa mga magasulod nga ROFs kag pagpasiguro nga ginasunod ang mga protocols. Posible nga subong nga hapon mahimo na nga magabato ng nasambit nga pasilidad sa mga ROF kung matapos ang preparasyon sang lokal nga gobyerno. Samtang strikto sa gihapon nga ginapatuman sa sulod sang pasilidad ang mga mandatory health protocols kaparehas sang pagsuksok sang face mask, pag-obserbar sang social distancing kag nakapaggit man sa mga dingding sang kada unit ang mga numero sang mga emergency hotlines. Magluwas sa mga quarantine facilities sa mga barangay ang nasambit nga TTMF ang pagagamiton sa pagpatigayon sang 14-day quarantine sa mga nagapauli nga residente sang nasambit nga banwa. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao ni sa Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Alright, madamog na salamat Alagad May Doria sa ginulong report rin sa aton nga pangalagad. Sama ni mga kaalagad no, isa sa mga katuyuan sa sang Panay Evacuation Center amo ang pagbaton no sa mga kauturan naton nga nagakinahanglan sang temporary shelter sa tion sang emerhensya kag kalamidad. That is why no nga gin-offer sang Katoliko nga simbahan ini nga nasambitan karon nga pasilidad agudto nga magaserbeng evacuation o quarantine facility bangod man sa sining paghangkat nga dala sang COVID-19 no. Ining Panay Evacuation Center and multi-purpose hall tinangin posible sa pagpanikasog no sang Social Action Center kag ini ginapainan sang pondo no sa bulig sang Caritas Italiana mga kalagad. So kung matandaan ninyo sang 2016 no formal nga nabuksan no pag ginalunsar ining sambitan karon nga pasilidad agudto nga magsabat sa kinanglanon sang banwa no kag sang simbahan sang evacuation center sa tion nga may magluntad no kung may mag-agi nga bagyo kung may magluntad nga emerhensya kaysa matandaan man naton no sang 2013 ang Martin Dirada Hall ang nagserbe nga evacuation center no sang aton nga mga kuturan dito sa Banwasang Panay partikularmente no ang mga naghalin nagikan sa mga coastal barangays o kun na areas sang nasabitan nga banwa pero ang nasabitan nga hall hindi accommodate no sang tuman kadamo nga mga pamilya nga mahimo nga mag-evacuate. That is why nga ginpakamayo karon sang Archdiocese of Capiz, sang Social Action Center kag sang Santa Monica Parish
nga magpangita sang pamaagi agud to nga makatukod sang evacuation center nga magasabat sa kinanglanon sang aton nga mga pumuluyo dito sa Banwa sang Panay. So nang imposible ining nasambitan karon nga proyekto, ining nasambitan nga pasilidad kag sa karon padayon nga ginagamit naton, no? May mga trainings, may mga formations, no? May mga activities, bisan kasal gani bunyag, o convenue sa kasal bunyag. Aton ini nga tawag sige na pahulam ang nasabitan karon nga hall, especially sa mga hilikoton sang simbahan. Sa karon bangod sa sining dalasang akon na paghangkat nga tugas sang COVID-19 mga kalagad tiginbuksan ining nasambitan nga pasilidad agud to mag-accommodate naman, no, sang mga kauturan naton nga mahimo iga-quarantine, no. Iban sila ti mambal naton nga mga returning overseas Filipinos, iba naman mga locally stranded individuals nga mahimo nga magapauli dira sa Banwa sang Panay kag ginapasalamatan man naton, no, ang Caritas Italiana bangod sa padayon nila nga bulig sa aton kag isa na ini ang pasilidad, no. Madamo sa mga proyekto kung programa ang Caritas Italiana nga ginapatuman diri sa aton sa Archdiocese of Capiz kag isa na diri, no, ang pagpatindog sa mga evacuation center. Magluwas sa Panay, may araman sa Sigma, may ari diri sa Lawaan, no, sa may ining St. Joseph Technical Vocational Training Center kag subong man ining aton karon, no, nga opisina diri ang sa idalom ti amo ni evacuation center man sa tion sang emerhensya kag kalamidad. Oras naton alas 4:29 sa dugang balita lokal. 13 ka mga barangay sa syudad sang Roxas nagapabilin nga may mga aktibo nga kaso sang COVID-19. Para sa pagatagliwas nga balita yara sa line number 2 si Alagad Maria Jean Lorene Balgos, standby sa mga report. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Alagad Jean, sa imong report please kami. Yara pa sa karon sa 13 ka mga barangay ang nagapabilin nga may mga aktibo nga kaso sang coronavirus disease kon COVID-19 sa syudad sang Roxas. Sunos sa ginpagwa ang updates ng gobyerno lokal sa 30 ka mga aktibo nga kaso, 10 diriyang sa barangay Banika, 4 sa barangay Bolo, 3 sa barangay Lawaan, tig 2 sa kabarangayan sang Sibagwan, 10 kag Mungpong, samtang tig isa naman ang nabalhag sa kabarangayan sang 3, Punta Tabok, 11, Baybay, 9, Luktugan kag Dinginan. Sa pihak nga bahin, sa katuyuan nga mabuligan ng mga barangay sa Dakbanwas sang Roxas, una na nga nagpatawag sang sinapol ang gobyerno lokal agud mahinalaan ang mga nagakaigo nga tikang agud mapahagan-hagan kag matap na ang paglaptas sang nasambit nga sakit. Sa kabug-usan nga syudad, diri kag ginpahayagman ni Roxas City Mayor Ronnie Divas nga padayon nga magabulig kag magatinguwa ang syudad agud maalalayan ang mga kabarangayan sa pagpakigbato sa COVID-19. Sang damlag lang, isa naman kasinapol ang ginpatawag sang alkalde, kaupod ang City Health Office, COVID-19 Command Center, City Social Welfare and Development Office, Budget kag City Engineers. Agud hinalaan ang mga implementasyon sang programa kag inisyatibo nga igapatuman sa pagpadayon sang kampanya agud matap na ang COVID-19 kag mabuligan ang mga pumuluyo sa syudad. Ang syudad sang Roxas ang mayara sa karon sang kabug-usan nga 554 ka makumpirmado nga kaso, sa diin 30 ang nagapabilin nga aktibo, 491 ang mga nag-ayo, kag 33 ka mga nagtaliwan. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Alagad Maria Jean Lorene Balgos para sa 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Manabog ni salamat Alagad Maria Jean Lorene Balgos sa gidulong nga report diri sa aton nga pagpangalagad. Sa mga Banwa, no, may 13 pa ka mga kabarangayan nga sa diin, no, may ara sang aktibo nga mga kaso sang COVID-19. Pisar nga padayon nga nagadubo ng numero sang aton nga kumpirmado nga kaso diri sa syudad sang Roxas. Padayon sa gihapon ang panawagan sa aton nga gobyerno lokal kag subong man, no, sa aton gobyerno probinsyal nga maghimo sa mga nagakaigmatikang kag magsunod gid, no, sa mga minimum kag health standards sa protocol sa mga kalagad. Sa 30 nga na-mention nga aktibo nga kaso santo sa datos sang Roxas City Government,
24 diri no ang local transmissions o kon local cases samtang anom no ang mga healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19 mga kaalagad. So amo yadto no sa karon ang syudad may aras ang 30 ka aktibo kaso, 491 ang mga nag-ayo, 33 ang mga nagtaliwan kag kabugusan no nga 554 ka mga kumpirmado nga kaso. Sa dugang balita, mga nagatrabaho sa pribado nga sektor, nagbato naman no sang bulig gikan sa gobyerno. Para sa pagatagliwas sa nga balita, iyara sa line number 2, si Alagad Ian Dapulasa standby sa imong report. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Alagad Ian sa report please kami. Personal nga nakabaton sang bulig pinansyal ang mga nagatrabaho sa pribado nga sektor sa syudad sang Roas pinaagi sa tulong pangkabuhayan para sa ating displaced worker o kontupad program sang gobyerno. Suno sa opisyal nga payag sa Facebook page ni Roas City Mayor Ronnie Dadibas, kalakip sa mga ginbuligan sa programa amo ang mga manunudlo sa mga pribado nga buluthuan, nagatrabaho sa hotels kag iban pa nga mga pribado nga institusyon o establishmento, samtang natigayon naman nga mahatagan sang kasubo nga suporta ang mga tricycle driver kag food vendors sa syudad nga nadulaan sang palangboy-anan bangod sa epekto sang pandemya. Dugang pa sa alkalde nga una nga batch pa lamang ini sang programa para sa mga apektado nga individual nga wala madala sa Social Amelioration Program o KONSAP kag bisan sang ano man nga ayuda gikan sa gobyerno nasyonal. Samtang ginpasalamatan naman sini ang Department of Social Welfare and Development Office sa pagpatigayon sang distribusyon sa pagparikasog ni Congressman Tawe Billones, samtang sunod naman kay Mary Chris Medina, Information Officer sang Dolly Capiz, ang nasambit nga programa ang nagatuyo nga mabuligan ang mga ginatawag nga informal economy workers o seasonal workers nga napauntat ang trabaho matapos nga nagsarado ang mga ginatrabahuan nga kumpanya bangod sa epekto sang pandemya. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad Ian para sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Alright, madaming salamat Alagad Ian Dapulasa sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. So maayo ni nga balita para sa aton nga mga private workers no, mga nagatrabaho sa pribado nga sektor o kon organisasyon o kon institusyon mga kalagad lakip na no, itong mga manunudlo, aton nga mga nagatrabaho sa hotel no, kag iban pagid nga mga establishmento no, nga pribado. Kay manti sa namatandaan naton una nga ginatagan prioridad no, ang aton nga mga kauturan nga nadulaan sang trabaho, especially ang aton nga mga indigent families no, nauna nga natagan sang Social Amelioration Program. And then after siniti sunod-sunod naman ang paghatag sang bulig pinansyal sa pila pa ka mga grupo lakip ng mga drivers, mga jeepney drivers, no, mga tricycle drivers kay iban pagit nga sektor mga kalagad. So ini naman no, mayo nga balita bangod nga aton nga mga manunudlo sa pribado nga mga eskwelahan tinguan nga mahatagan sang bulig pinansyal sang aton nga gobyerno pinagi sa Department of Social Welfare and Development Office kag sumuman sa Department of Labor and Employment no, pinaagi sa aton nga programa nga tupad o kanining tulong pangkabuhayan para sa ating displaced workers o kung tupad programa nga kalagad. So nagalaong kita nga kay manti madamo pa suno kay Mayor Ronnie no, madamo pa sa mga uturan naton ang ara sa listahan nung paghahatagan sang bulig. So kabay pa no sa hindi madugay nga tion matag naman sa ila ang para sa ila no, kay dugay naman sila nagantos mga kalagad kag ginatinguan Manila no nga makabulig man tani sa ila pamilya ilabi na sa mga kinanglanon nila sa tagsa kaadlaw, labi na sa kinanglanon nila mga kalagad no, sa pagbakal sang mga example no, bugas no, pagbayad sa ilang mga electric bills o kon water bills no, kag iban pagid nga mga balayaran sa sulod sa ilang balay. So kabay pa no nagapangamuyo gigita aton nga mga uturan labi na yadtong mga nagakinahanglan di mabuligan gid sa aton nga gobyerno no, kaya aton nga aton diri nga ginahandom no nga
wala sang may mag-antos or wala sang may utas sang iya kabuhi bangod sa sining pandemya nga ginapangatubang karon sang hindi lang diri sa pungsod Pilipinas kundi man sang bilog nga kalibutan. Sa dugang naton nga balita lokal, kabalakas ang kapi sa Luzon, tikilunsar sang gobyerno probinsyal. Para sa pagatag ligwa, lain yung balita. Number 4 kakag. Wala? Sige, pasa ko lang sa imo. Ano yung mga kalagad, no? Kay kita diri sa Social Action Center, nagtingwa man, no, nga magpanawagan sa aton nga mga kauturan nga magbulig, no, sa aton nga akon sa mga pamilya nga nahalitan sang nagkalain-lain nga bagyo dito sa bahin sang Luzon, no, sa mga nagliligad nga mga inadlaw. So sa sini nga mga tinion, isa sa mga nakita, no, based sa assessment man gani nga sang nasa Caritas Philippines, isa sa mga nakita nga labing kinahanglanon subong aside sa pagkaon, no, aside sa mga panapton o kon bayo, no, kinahanglanon nila, nagakinahanglan man sila, no, sang shelter kits, no, agud to nga makapatukod bisan na payag lang, no, para sa ila, agud to nga makapanilong kay man sa nakita nato, nabasa naton nga mga information, madamo pa sa mga bagyo nga mahimo nga magsulod sa pungsod. That's why kinahanglan nila, no, sang masilungan kag amo na ang panawagan nila. So kita diri sa Social Action Center nagsabat sa ila panawagan kag natigayon na nga makapadala sang bulig, no, ato na karon isa sahon mga kalagad kung pila na nga ato nahatag dito. Anyway, ang gobyerno probinsyal naman nagpangita man sang paagi agud to nga mabuligan ang aton nga mga uturan dito sa Luzon. That is why nga may ara sila ginlunsar nga programa nga magatipon, no, magalikom sang pondo agud to nga ipadala dito sa mga nasabitan karon, no, nga areas, particularmente sa Luzon. Para sa paghatag ligwas sini nga balita yara sa line number 2 sa alagad Mingming Wego, standby sa imong report. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagadming sa report list kami. Sa katuyuan nga mabuligan ng mga apektado nga pumuluyo sa Luzon matapos ang halit nga gindala sang bagyong Ulysses, ginlunsar sang gobyerno probinsyal sang Capiz ang programa nga Kabalakas sang Capiz sa Luzon. Suno kay Governor Esteban Evan Contreras, ang nasambit nga donation drive mo ang sabat sang gobyerno probinsyal sa nagapadayon nga panawagan sang pumuluyo, subong man ang limitasyon sang tagsa ka lokal nga gobyerno nga tuman nga naapektuhan sang bagyo kag pagbaha. Bangod sini, nagapanawagan sa karon ang gobernador para sa mga luyag magpadala sang bulig agud madulong sa mga pamilya nga apektado sang krisis. Suno pa diri nga kita man nangin biktima sang kalamidad apang madasig nga nakabangon bangod man sa bulig sang nagkalain-lain nga probinsya nga naghatag man sang relief assistance. Gindugang pa ni Governor Contreras nga ang matipon nga cash assistance ang igabakal sa produkto nga gikan sa Capiz kasubong sang uga kag igadulong sa lugar nga nahalitan sang bagyo. Sa katuyuan nga mabuligan man ang mga magagmay nga negosyante sa probinsya subong man nga mapakilala sa iban nga lugar ang produkto sang Capiz. Sa matandaan, naglunsyar man ang gobyerno probinsyal sang kasubong nga programa sang Nobyembre 2019 agud mabuligan ang mga biktima sang linog sa Mindanao, sa diin gingamit diri ang mga empty water gallon bilang donation boxes nga ginpahamtang sa provincial capital. Mga talatapan sang gobyerno kag eskwelahan kag iban pa bilang drop-off point sang bulig sa mga kapisnon. Wala sa kumpila ang matipon kundi sa kagustuhan nga makabulig sa nagakinahanglan ang nagapabilin nga importante sa tunga sang pagtilaw, dugang pa nga pahayag ni Contreras. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Ming Wego para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Manawag nga salamat Alagad Mingming Wego sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. Sa mayo ni nga lihok sang gobyerno probinsyal, no, sa pagpanguna ni Governor Nonnie Contreras
agud to nga makabulig man kita sa aton nga makuturan dito. So tama si Governor Nonoy nga sang 2013 bangod sa suporta, bulig kag pagpalangga sa iban nga probinsya, no nakip lamang mga international organization na tigayon kita no nga makatibawas sa kalaglagan nga dala sang Bagyo Yolanda, no. That is why nga suno sa iya nga bilang isa ka Pilipino, bilang isa ka Kapisnon, mayara man kita responsibilidad no nga magbulig sa kutob sang aton masarangan sa aton nga makuturan dito sa Luzon. So amo na nga padayon ang ilang nga pagpanawagan kag kita man diri sa Social Action Center no, wala man nagauntad sa pagpanawagan sa aton nga makuturan nga may bulawanon nga tagipusoon nga mag-share no, magpaambit sang inyong mili nga bulig para sa aton nga makuturan dito sa Luzon. Oras na to nas 4:43 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang balita. Ang COVID-19 response ng gobyerno no nakabulig sa sektor sang negosyo mga kaalagad. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Natigayon nga masustener sang pila ka mga negosyo ang operasyon sa tunga sang pandemya bangod sa maayong nga response sang gobyerno batok sa coronavirus disease o COVID-19. Suno kay Philippine Chamber of Commerce and Industry o kon PCCI Western Visayas Governor Ronald So. Dugang pa ni So, nga isa sa mga dinapit nga tagpamulong-pulong sa November 20 episode 2 sang Dagyao Virtual Town Hall Meeting nga ang COVID-19 Adjustment Measure Program o kon CAP, Small Business Wage Subsidy o kon SWABS o kon SWBS Program kag COVID Cares Program ang nakabulig gid sa mga negosyante kag empleyado nga ginahangkat sang pandemya. Suno pa diri nga mga grupo nga kon ang nasambit nga grupo ang nagdiyon man sang 10-point petition bilang kabahin sa ila advokasya agud mapadayon ang pag-uswag sa ekonomiya sa tunga sang krisis sa ikayong lawas. Ini ginalikipan sa extension sang tax remittances summan ang due date sa mga utility companies, pagkakas sang telcos data capping, moratorium sa loan amortizations, commodity price control, subsidies, kag bulig sa mga micro, small, and medium enterprises, lessors waive sa rentals, region-wide unified protocols, kag striktong implementasyon sang health protocols. Sunod diri nga pagkatapos ng deklarasyon sang pandemya, gilayon nga ginasikaso sini ang petition kag gipadala sa National Chamber para sa konsolidasyon agud mabuligan ang grupo sa sitwasyon sang tagsa ka negosyo. Gidugang pa ni So nga gilayon naman nga nagpadala sang manifesto ang PCCI agud umpisan ang Create Bill nga nagatuyo nga mapanubo ang corporate tax gikan sa 30 tubtob sa 25% kag inanay nga pagnubo sang 1% per year tubtob 2027. Samtang nagiwat naman ang nasambit nga grupo sang webinars toy sa pagdiyon sa mga linkages kag kung paano makahimo sang nagakaygo nga tikang sa pagpalambo sang negosyo nga ginpasakupan naman sa mga miyembro sang MSMEs nga kabay naman sa ilang advokasya sa liwat nga pagsugod sa mga aktibidad nga makabulig sa lokal nga ekonomiya. Ginkilala man sini ang payag ni PCCI President Benedicto Yueco nga magbakal sa malokal nga produkto kag magbisita sa mga lugar sa pungsod nga giningadlan Pinas muna tayo, Pinas for travel, Pinas for shopping, sandom nga mabuligan ekonomiya sang pungsod. Ang PCCI pinagi sang ilang nga mga lokal nga grupo gikan sa Aklan, Boracay, Guimaras, Metro Bacolod sa Negros Occidental, Capiz kag Iloilo ang una man nga nagbulig sa mga frontliners, local government units, hospitals kag pila ka mga individual nga nagakinahanglan sang bulig pinagi sa pagdonar sang face mask, face shields, kag iban pa nga personal protective equipment. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa dugang balita national, nurses sa Pilipinas panawagan nga kakason na ang deployment ban sa luwas sang pungsod. Ginpanawagan sang grupo sa mga Pilipino nga nurse sa gobyerno nasyonal nga kakason na ang ban sa mga healthcare workers nga magatrabaho sa abroad kag bayaran sa tamang oras ang mga nagpanguna nga nagaserbe sa pungsod batok sa coronavirus disease o COVID-19. Suno kay Maristela Abenohar, National President sang Filipino Nurses United, nga malapit sa 30,000 ka mga healthcare workers ang nagahulat nga masweldohan sang pila ka bulan lakip na ang hazard pay kag special risk allowance.
Bangod sa nagakatabo sa karon, daw kasubong nga ginamat-amat sila patay bangod sa pag-expose nga hindi matagan sa nagakaigo proteksyon sa COVID-19 kag ginapatay man ang mga ini bangod sa kagutom. Dugang pasini nga samtang nagailapit na ang Paskwa, kinahanglan nga tagan man igtalupangod sa gobyerno ang kinahanglanon sa mga nurses kag iban pa nga mga health workers. Samtang sang damlag lang ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpauntad sang ban sa pag-deploy sa mga healthcare workers nga Pinoy sa luwas sang pungsod sa tion sang pandemya dulot sang COVID-19 pandemic nga may limitasyon na 5,000 kada tuig. Yara naman sa 14 ka mga health professions ang apektado sang deployment limit suno kay Abenuhara. Dugang pasini nga ang pungsod payara sang 200,000 ka mga unemployed o kon underemployed nurses rason nga hindi kinahanglan nga i-enforce ang cap sa mga health workers nga magatrabaho sa abroad. Ang pagangkat lang sa karon suno kay Abenuhar ang pagkanyat sa mga healthcare workers nga magpabilin sa pungsod kag mahimo lamang ini kung tama ang benepisyo kag sweldo nga ginahatag. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Isa sa mga panawagan mga kalagad no sa aton nga mga health workers labi na sa aton nga mga nurses amaning paghatag sang nagakaigo kung tama nga sweldo kag hazard pay sa ila paliban pagid nga mga benepisyo. Susunod kay Abenuhara, isa sa mga rason ko nga padulong na lang no sa luwasang pungsod ang pila sa mga nurses naton bangod sa kakulang no sang benepisyo nga ginakuha nila o kung mahimo nila makuha diri sa aton sa pungsod Pilipinas ikumparar dito sa luwasang pungsod. So minang panawagan man no dugay na nga panawagan actually no hindi lang subong panahon sa pandemya kundi sa mga nagligad pa nga mga tinuig bangod nga ini sila no ang nagrisgo man sa ilang kabuhi pero daw kasubong pila lang man no ang balor nila although nga hindi man dapat no pagtutukan gid ang sweldo no para sa kay tungod na profesyon mo na pero tani no ang para sa aton nga mga nurses no mahatag gid sa ila pila na ka bulan ang nagligad no bangod sining pandemya madamo sa ila ang actually may ara na gani no mga health workers naton ang nagtaliwan bangod sa COVID-19 bangod man sa hambal naton ti kakulang sa mga benepisyo kag kakulang sa mga suporta especially sa mga personal protective equipment no nga ginahatag sa aton nga gobyerno. So amo man yung panawagan naton no kag pangamuyo nga kabay pa nga masabat ining ila karon nga gina problema nga mahatagan man tani sang kahigayunan nga makilala ang ila karon nga trabaho diri sa pungsod Pilipinas. Kay for sure no kung atagan lang sila sang tama nga pasweldo, sang tama nga benepisyo, magapabili na sila diri no sa pungsod Pilipinas. Kag masiling naton nga makabuligid no sa kausa naton hindi lang man sa pagpagbato sa COVID-19 kundi sa iban pagid nga mga balatian o kung sakit nga mahimo nga maghatag risgo o kung mangin delikado sa ikaayong lawas sang aton nga pumuluyo. So amo na aton nga panawagan kag pangamuyo mga kaalagan no kabay pa nga mabatian man no sang aton nga mga opisyales kag hopefully mo lang na nagalaom kita kay nagadugay naman kita nga nagapanuktok sa ila kabay pa nga mabuksan man no ining aton karon nga mga problema nga ginapangatubang. Sige, oras na to, alas 4:51 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita. Nadula. Sa dugang naton nga balita mga kaalagad, pagbulig sa isig katawo ti isa ka pagpakita no sang pagkahari ni Kristo suno sa isa ka obispo no. Ini matapos man kapon nga adlaw ti sa ulog naton ang Christ the King mga kalagad kag diri no sa mga ginhiwat nga santos nga misa gipayag no sa aton nga mga obispohan kung paano nangin relevant karon no paghahari sang aton mahal nga Dios sa karon nga pandemya kung singi ginapangatubang naton nga pandemya. Para sa pagkatagligwas sila nga balita yara sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. Standby sa imong report. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alagad sa report please kami.
Ginpahayag sa opisyal sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines nga mas nakikita ang pagkahari ni Ginoong Hesukristo sa pagtatap sa isikatawo. Suno kay Baguio Bishop Victor Bendico, chairman ng CBCP Episcopal Commission on Liturgy, ang pagbudig sa mga nagakinahanglan kag mga imol sa pungsod amo ang konkreto nga pagpahayag sa ginharian ni Jesus. Ini ang kabahin sa pagpamalandong sang obispo sa kapistahan sang Kristo nga hari nga ginsaulog kahapon nga adlaw sang Domingo sa tunga sang pandemya kag mga kalamidad ni ginapangatubang sang pungsod. Dugang pasini nga ang nagligad nga mga bagyo kag ang nagapadayon nga pandemya ang nagahatag sang konkreto nga kahulugan sa nagkalain-lain nga nawong ni Jesus sa mga kubos, ginagutom, ginauhaw, hublas kag nagamasakit. Pinaagi sini diri kag nakita ang pagkaharianon sang Dios pinaagi sa pagtatap sang kada isa sa mga imol nga nagabalik sa dignidad sa mga tawo nga nagtinel sa ilang nga mga atop na apektuhan sang baha kag yadtong nagahulat sang buli. Suno pa kay Bishop Bendico nga bilang mga Kristiyano, hindi dapat pag-isikway kag pabayaan ang ginabatsyag sa mga nagaantos, partikular sa mga nahalitan sa bagyo sa Bicol Region, Cagayan, Isabela, Rizal kag Marikina. Importante nga maghulag ang pumuluyo kag buligan ang mga biktima sang kalamidad agud mapahaganhagan ang pag-antos sang iban kag mahatagan liwat sang paglaom agud nga magbangon. Sa datos ng gobyerno, halos 3 ka milyon sang individual ang nahalitan sa mga pagbaha bangod sa sunod-sunod nga bagyo nga nag-agi sa pungsod. Samtang una na nga nagsabat ang simbahan sa mga kinahanglanon sang pumuluyo, pinaagi sa pagpanguna sa mga social action centers sa mga dioceses, lakip na ang Caritas Manila sa pagbudig sa mga apektado nga pamilya bangod sa halit nga dala sa mga bagyo subong man sang pandemya. Kaupod niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madabog nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. Oras naton sa Kader FM Philippines Standard Time, alas 4:54 diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Mayong nga po nanay sa kay Ma'am Letlet Deslate di Kinya nga nagatutok diri sa aton nga palatuntunan. Sa mayad to no kabukusan sa mga balita nga aton nga natipon diri sa aton nga pagpangalagad. Anyways, update anay sa aton nga mokturan para sa aton #appeal ason #we help as one aton nga solidarity appeal para sa aton nga mokturan dito sa Luzon na napektuhan sang Bagyo Quinta, Bagyo Rolly kag Bagyo Ulysses. Ang Archdiocese of Capiz pinagi sa Capiz Archdiocese and Social Action Center ang nakalikom na karon sang pondo na nagalapot sa 709,031 pesos and 57 centavos. So liwat 709,031 pesos and 57 centavos. Ini nagikan sa donasyon no nga ginadulong sa Chancery kag subong man no sa tondri sa opisina sang Kasaka or sa GCash kag sa aton nga bank account. Nagikan sa aton nga mga parokya, mission stations kag Kwasay parishes diri sa Archdiocese of Capiz subong man sa mga pribado nga individual kag grupo sa mga katuway nga organisasyon nga nagtingwa gid no nga makapalabot sang ilang bulig para sa aton nga mautoran dito sa Luzon. So madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan. Kag bukas sa gihapon ang talatapan sang Social Action Center sa pagbaton sang inyo nga mga donasyon no. Partikular naton diri nga ginatumod ang o kung gina-prefer naton ang cash donation ug to mas madasig no nga kung madasig naton mapaabot sa mga dioceses o kung archdiocese no nga nalitan sining mga nagkanalain nga bagyo mga kalagad. Sa mga luyag pa magpalabot sa ilang bulig, pwede yun na madala no or mabisitahan kita diri sa Social Action Center, St. Pius Latin Seminary Compound no, tubang lang sang guardhouse. Kung sa aton nga mga bank accounts no para sa peso account, Capiz Archdiocese and Social Action CTR INC BPI Ross Plaridel Branch, account number 1103-403126. Sa liwat 1103-403126.
Euro account, Capiz Archdiocesan Social Action CTR INC, BPI Rojas Plaridel Branch, account number 1104-0284-85, 1104-0284-85, Swift code BOPI PHMM. Sa may mga GCash da, no, pwede makapalabot sa inyo nga bulig lagi sa pagpadala, no, sa account name Camille Anwego, account number o kanang number, no, 0906-246-4650. Sa liwat 0906-246-4650. Oras na to, alas 4:58 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa tanan-tanan nga nagupod sa aton nga palatuntunan subong nga adlaw, madamo gyud nga salamat sa inyo. May ngapon sa kay Ma'am Jopas Manzanares Ocando, kay Ma'am Elaine Joy Funa Alayon. Kag sa tanan-tanan nga nagatutok sa aton sa radyo. Wala kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Bantayan alas 6 punto karon sa gabi ang aton nga Santo Rosario. Alas 6 media ang aton nga Church in Action. Upod kay Father Mark Ranflor kag alagad Mike Turias. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, aton overall chairman, the most Reverend Joseph Advincula Jr., Cardinal-elect, kag aton nga Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz. Sa aton nga Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan man sa aton Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr. Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Quinton Jocampo, Research and Program Head, Alagad May Durias, Chief Reporter sa Alagad Apple Queen Labrador. Aton mga Technical Director, Alagad Mingming Wego, kag Engineer RJ Bora, aton Partner Technical sa mga apon, Alagad Maria Jean Lorraine Palcos. Nanging kaupon nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao, naman sa Alagad Rio de la Rosa nga nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kung dako, basta sa masakit ikaw lamang mapaylayo, kag basta yung pagtuuhan top kids sa makaako. Mayong hapon, kag God bless, Pilipinas! Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage.